Mayong aga sa tanan nga mga kauturan kag mga kabiyanan nga nagapadayon sa pagsapdag sa sining programa Kamatuoran Pagkatun-an kag sa gyapon yari kita sa paghatag sang mayong nga balita Brother Jan sa mga aton dira nga mga kabiyanan nga sa gyapon upo diri sa aton programa diri sa Kamatuoran Pagkatun-an. Kag ari kita diri subong sa YouTube channel naton sa sining programa Kamatuoran Pagkatun-an. Kag sa gyapon kaupod naton si Brother Jan Villanueva, kag ara man kita sa Facebook Brother Jan sa pagwalapnag sang mayong balita. So Brother Jan, mayong aga. Mayong aga man Brother Gisrael, kag mayong aga sa aton mga kaabyanan, mga kautoran nga nagapadayon sa pagtan-aw sining programa. Kag salamat sa mayong panglawas, mayong panahon malipayon nga tagipusoon kag nagapadayon ang gugma sang Dios sa atong kabuhi. Kamusta kamo tanan? Yes, so thank you Brother Jan, no. So sa gyapon kuan kita, no, tamyaw kita sa inyo sang maayo gid nga adlaw kag advance Mother's Day sa tanan nga mga nanay, sa tanan nga mga mami, sa mga tanan nga mga mama, no, sa panimalay kag subong man tamyaw naton ang atong dira nga mga kauturan nga kabay pangayar kamo sa maayo nga kahimtangan karon. Magapangamuyo kita. Ginoong Dios sa sining aga o kung sining adlaw nagapalapit kami sa imong presensya, kabay Ginoo nga magatuon kami sa imong pulong gatag sa amon ang kinaalam subong man sa among kabati kag makakita sining palagwaon diri sa Kamatuoran Pagkatun-an. Kag kabay Ginoo pakamayuwa ang amon mga tumaran-aw nga kabay ni amahang panila ini. Sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Pasaliwat mayong aga mga kabyanan namon nga mga suod namon nga nagabantay sini nga programa Kamatuoran Pagkatun-an kag Brother Jan almost 2 years na, no, ini nga programa ang Kamatuoran Pagkatun-an. Nag-start kita sini March 31, 2018, no? So, kalawig na sa mga panahon. Kaga may mga videos na tadagan ni Brother Jan nga taga nilibo, 3,000 plus na, no? Salamat kid, no? Bisan tulog ta, Brother Jan. Bisan tulog kita sa kagabiyon. Damo nagalantaw gyapon sa aton nga mga nabilin dira nga mga videos, no? So kadali lang Brother Gisrael kung imo tanawon o kung talupang doon ang inadlaw, tama lang ka dasig sang inoras. Daw hindi mo na mahangpan kung daw ano na gid lang katama kadasig ang oras supong. Pero inidaan na propesya na sa Biblia nga ginapalipot ang oras. Tungod nga ano ang katuyuan, tungod nga atong Ginoong Hesus magabalik na sa hindi magadugay, no? Yes. So mga kaabyan kag kauturan, ang invite sa aton sang Ginoo nga bisan diin kita tanan pangitaon naton siya kay makita pa naton siya. Magbiya kita sang aton hindi na maayo nga mga hilikoton sa sining kalibutan. Mag-concentrate na kita sa pag-alagad sa Dios kaysa hindi madugay ang aton Ginoo magasugat na diri sa aton. Amen. Kag magapahuway na kita sang atong kabudlay, kasakit, kalisod, paghibi, pamalatian kag kamatay. Mga abyan kag utod, padayon kamo kag ang aton nagid paglaom amo ang pagbalik sang aton pinalangga nga Ginoo. Amen. So magapadayon kita sa atong pagtuon subong aga. Brother Gisrael, ano atong topiko? Ang topiko naton subong Brother Jan, actually nagaimo tanan ni sa mga nagliligad, no. Pero ini isa ini ka pathag pagid bala nanungod sa kaimportante sang adlaw nga balaan, no. Kay madamo pati sini kag nagahambal Brother Jan nga ang balaan nga adlaw nga Sabado wala na ini, no. So ano bala ang kamatuod sini kag tun-an naton Brother Jan. Brother Gisrael, may nabatian man ako nga ang natawag naton nga adlaw na paway o kung ang Sabado wala na. Oo. Pero kung tan-aw naton sa kalendaryo araw gyapon ang Sabado. Kung wala na ang Sabado, Brother Gisrael, pila na lang ka adlaw sa isa ka semana. Anom na lang Anom lang ka adlaw. So meaning ang tawo lang yung nagbuhin pero ang Ginoo hindi kay sarang magbuhin sini kay silingid dira sa Mateo 5:17 to 18 Brother Gisrael palibasa naton kung may mga Biblia kamo mga kabyanan ang pwede nyo kami masundan sa Mateo 5 versikulo 17. Dili kamo maguna-una nga ako nagakari sa pagbungkag sang kasuguan kag sang mga manalagna. Wala ako magkari sa pagbungkag kundi sa pagtuman. So bot sing Ginoong Brother Gisrael, tama kathag ang ginhambal ni Hesus. Hindi ka mo maghuna nga ako nagkari sa pagbungkag sang kasuguan o kon sa mga manalagna, kundi nagkari ako sa pagpatuman. Oo, sini
kag silingid akong basaho mo sa 18, dumduman ninyo ini samtang may langit pa kag duta, wala sang isa ka kudlit sang kasuguan o kung tumbok nga pagadulaon tubtob ang tanan matuman. Yes. Amo ni gali Brother Gisrel, kasagrado ang ginhambal sang Ginoo dire nga mga halambalanon o ko sa teksto nga ini nga hindi kita maghuna-huna. Pero sa aton pa wala lang naghuna-huna, ginaksyonan gid, gindula gid ang Sabado. Brother Gisrel, nga amo initani ang ginatawag naton nga tanda sang Dios sa iya mang katawhan. Amo nga makilala naton ang aton Dios kag kilala kita sang aton Dios nga kita iya katawhan. Brother Gisrel, kung magsiling ka nga gindula ini tao lang ini nagdula pero ang Dios siya hindi gid magdula sini. Kay makita naton dira sa 8:16 sang Hebreo ang si Kristo amo subong kag amo man sa gihapon. Meaning to say nga wala siya nagdula. Kag ini nga teksto sa Mateo 5:17 tubtod 18, si Ginoong Hesus gid ini naghambal sini nga dumduman ninyo ini nga samtang may ara pa ang langit kag duta o kuno na sila nga dira nga hindi ka mo maghuna-huna nga ako nagkari o kung ako nagkadto diri sa kalibutan nga ini, no, nga dulaon ko ang kasuguan kag ang ginpanghambal sa mga propeta. Nagkadto ako diri agod nga ini ipatuman sa inyo. So por sa aton niya gindula na, no, ginaksyonan pa. Pero Brother Gisrel, no, sila magtaliwan lang, madula lang ang langit ang duta, ang akong kasuguan hindi gid madula. Pero ang pamangkot Brother Gisrel, hasta gidalasan o ang pagbantay naton sining adlaw nga Sabado. Oo. Kay amo ini ang ginatawag naton nga ang probe sang Ginoo diri sa balaan nga kasulatan nga siling nga dira sa Isaiah 66 22 to 23 Brother Gisrel, palihog abi basa. Basahon sa 66 sang Isaiah. Oo, kay siya sa bagong langit kag sa bagong duta. 22. 22, Isaiah 66 22. Subong bagong kalangitan kag bagong duta nga himuon ko magapabilin sa tubangan nakon nagasiling ang Ginoo. Sa mo magapabilin sa inyo mga kaliwatan kag sa inyo ngalan. Padayon. Kutob sa isa kalati, tubtob sa isa, kag kutob sa isa kay nagpahuway. Tubtob sa isa ang tanan nga unod magakari sa pagsimba sa tubangan nako nagasiling ang Ginoo. Tama ka klaro Brother Gisrel. Yes. Ang imo kaliwat magapadayon. Kaya silinda bagong langit, bagong duta. Ang atong ginapuy-an subong daan pa ini. Oo kasi nga hindi ka mo maghuna-una nga nagkari ako sa pagbungkag sang kasugan. Pero ang balag ni Jesus magabalik ako. Pag sa ako nga pagbalik kuhaon ta kamo diri kag dalon ta kamo sa abala sa ako naman. Pag-abot didto Brother Gisrel, bagong duta na kag ang bagong langit. Pero ang aton kaliwat kag ang aton ngalan magapabilin man. Tubtob sa isa kalati, tubtob sa isa kay nagpahuway, no? Ang tanan nga mga unod magakari sa pagsimba sa akon. Sa adlaw gyapon nga Sabado, na-mention gid ang pagsimba sa adlaw nga Sabado, abyan kag utod. Bagong langit ang ginaisyo nga ginahambalan, bagong duta pero magapadayon ang pagsimba sa adlaw nga ikapito nga amo ang Sabado. Sa nagpanglakatan ang makatawhan sa Dios halin sa Egypt pakadto sa Promised Land o kun didto sa Kanaan. Naghambal ang Ginoo, magapaulan ako sa mana. Pagpaulan ko sa mana, sa anong kaadlaw magpamulot kamo? Pero dumduman ninyo ini sa ikapitong adlaw, wala ini sa natawag naton nga kamingawan. Oo, ang iban dito nagpamulot sang doble, wala mapanos, pero iba niya nagkadto dito, wala sa natawag naton nga nagulan. Pero ang punto sa anong kaadlaw may pangabudlay diri bukas ang anong kaadlaw bukas pero si kapitong adlaw ang talambuan sa langit sirado kay inugpahuway mo. Oo, inugpahuway. Okay Brother Gisrel abe sa 16:26 sang Exodus nyo ini sa ikapitong adlaw wala ini sa natawag naton nga kamingawan. Oo, ang iban dito nagpamulot sang doble, wala mapanos, pero iba niya nagkadto dito, wala sa natawag naton nga nagulan. Pero ang punto sa anong kaadlaw may pangabudlay diri bukas ang anong kaadlaw bukas pero si kapitong adlaw ang talambuan sa langit sirado kay inugpahuway mo. Oo, inugpahuway. Okay Brother Gisrel abe sa 16:26 sang Exodus 16:26 sang Exodus, no? Makita naton dire ini amo ang butang nga ginsugo sang Ginoo. Pamulot kamo sini ang tagsa ka tawo suno sa iya makaon, isa ka omer sa tagsa ka tawo suno sa kadamuon sang inyo mga tawo magkuha kamo sini. 26 na. Okay, 26. I-edit mo to.
Sa anom ka adlaw magapamulot kamo sini. Apang sa ikapitong adlaw nga amo ang inugpahuway wala sini. Oh, kita mo? Sa anong kadlaw magpamulot kamo? Oh. Sa aton pa sa anong kadlaw pangabudlay kamo, Brother Jisrael. Pero sa ikapitong adlaw nga amo ang inugpahuway o kun ang Sabado, wala ini sa kamingawan. So ang mga tao to tingkuyan gid. Naghambal na gid ang Dios nag-instruction. Oo. Kay sila gintugas ang Dios ang langit ang duta kay sa kapitong adlaw no nagpahuway siya. Pero diri aya sa anong kadlaw may pagpangabudlay pero sa kapitong adlaw wala makita ini. Pero Brother Jisrael diri ang anong kadlaw bukas sa inupahuway pagpangabudlay pero sa kapitong adlaw sirado. Pero dito sa bagong langit o kung sa dito sa langit wala sang gabi. Paano naton dito masigurado nga Sabado na? Oo, kay balaan mo Brother Jisrael, may aga, may gabi, isa kadlaw. Maisip ta mo, may aga, may gabi, dua kadlaw, may aga, may gabi, tatlo kadlaw, may aga, may gabi, anom kadlaw. Pero nagasugid sa aton sang palatandaan sa pag-ilis sa inadlaw. Pero dito sa natawag naton nga bagong Jerusalem o kun aton pagkakadtuan nga ginaman sa Dios sa aton, anong kaadlaw? Sirado. Oo, sirado. Pero sa ikapitong adlaw, bukas. Nga among Sabado. Oo, makadto kita sa Ezekiel 46 versikulo 1, Brother Jisrael. Ezekiel 46 versikulo 1. versikulo 1, amo ini ang ginasiling sang Ginoong Dios. Ang gawang sang nasulod nga luwang nga nagaatubang nayon sa sidlangan takpan sa anom ka adlaw ninog pangabudlay. Apang sa inugpahuway nga adlaw buksan ini kag buksan ini sa adlaw nga lati. O kita mo, magsiling lati Brother Jisrael, kinsinas no kag tapos bulan lati bulan, no. Meaning to say nga ginaliwat-liwat ina. Oo. Sila dire ang naluwang nga nagatubang nayon sa sidlangan, no? Sa anong kaadlaw nga inugpangabudlay sirado. Pero dito sa Exodus, anong kadlaw pangamulot kamo? Anong kadlaw? Pero sa kapitong adlaw sirado. Diniriya, no? Anong kadlaw sirado, pero sa adlaw ikapito nga among Sabado abierto. Oo, amo na ya ang kay wala gabi dito mo. Puro dito ya natawag nato kalipay. Pero ya ang Ginoo nagahatag sa to sa instruction kung paano kita makasimba dito sa adlaw nga ikapito nga among Sabado kasi nila bagong langit, bagong duta, ang inyong makaliwat, ang inyong ngalan magapadayon, kag magakari ang tanan nga unod sa pagsimba sa akon, pagsimba. Diriya ginisyuhan lang wala na gindula na ang Sabado. Nag-ilis na siya sa iban nga adlaw nagpahuway kag ang ginatawag naton nga kwan bag gindula gid nila. Pero ang lagay sa aton sa Ginoo, hindi kamo maghuna-huna nga nag-abot ako sa sining kalibutan kag akong dulaon ang kasuguan. Dumduman ninyo nga samtang may langit pa kag duta wala sang isa ka kudlit o kung tumbok sang kasuguan nga pagadulaon. Busa ang bisan sino nga magpanudlo sini nga may kasuguan, tawgon nga labing dako sa langit. Pero ang magtudlo sini nga dulaon ang kasuguan, tawgon siya nga labing kubos sa ginharian sa Dios. Oo, Brother Jisrael, no? So amo ina natawag naton daw ano bala ka sagrado ko importante nga ang tanda sang Dios sa aton amo ang atong ginabantayan. Yes. Kag amo ini ang masigurado naton kag kung magsiling ang tawo nga wala nang Sabado, meaning to say nga sa kasimana anom na lang kadlaw, wala sa iya ang kamatuoran. Oo, kag wala wala ang pagmamanagbanag magsiling ka wala nang pagmanagbanag Brother Jisrael, ikaw na lang ka desisyon sa imo ya kaisipan kag prinsipyo nga amo lang himuon mo ang pagbasa naton sa Biblia Brother Jisrael wala sang sala. Pero ang pagtuo, ang pag-explicar kag ang paghangop sini Brother Jisrael amo ay makahatag sa aton sa makapatalang sa tao, makapalayo sa aton sa kamaturan. May ilang balanon gani Brother Jan. Kung ang abogado may ara sa kliyente kag maperde, mapriso man lang iya kliyente. Sigurado gid yan. Kung ang doktor magsala ang iya pagdiagnose ang paghatag sang bulong sa iya pasyente, mapatay mo lang yang iya ang iya pasyente. Batuna ka mapatay. Pero kung ang kita nga nagapalapnag sang mayong balita sa tawo kag magsala ta di sa pagtudlo Brother Jan, mapakalayo gid ang tawo. So buot sing Brother Jisrael nga ang kilanan ang imo pagpanudlo hindi kagid diya mag-una sa bulaton sang Dios. Yes. Okay, ini nga tawag naton kung ikaw mismo ang magligwat sini dako nga
kasandaran ini sa mga tao nga nagapalamati. Yes. Kung si Pastor James Rubrico pa maimpierno gid ang tao. Oh, yes. Maimpierno Diya gid to. ang tao. Diya to, diha, no? So Brother Giselle, mga abyan kag utod, ari ang aton guidelines. Yes. Amo lang gid ini ang naton nga mga pagsulundan naton nga dapat naton tumanon nga hindi iya sang tao kundi iya gid sang Ginoo. Yes. So thank you gid Brother Jan, no, sa mga pagpadasig nga aton nabatian karon. Kag sa part 2 sang aton Brother Jan nga pagatun-an nanungod sining Sabado, aton paginipathag, no, sa aton nga mga viewers ang pagkasulimni sang Sabado, no. Kag kinahanglan nga aton ini pakabalaanon, no. May makita gid. Kag may makita gid bala, no, sa balaan nga kasulatan nga ang Sabado amo gid ang adlaw nga balaan kag inupahuway, no, sa Ginoo. Kag aton Brother Giselle nga pag i-prove dire nga may mabasa kita sa Old kag New Testament nga ining Sabado, nga mabasa gid naton sa Biblia mismo, literal Sabado, Old kag New Testament. Sa dason naton nga pag ragwag dire aton ina pag basahon sa kanginan. Yes. So thank you very much Brother Jan, magapangamuyo kita. Mapinalanggaon nga Dios balaan nga amay dako amon pasalamat kalipay sang imo gugma. Salamat gid sang amon natun-an sining aga nanungod sa ingka importante sang adlaw nga Sabado nga amo ang tanda sa tunga mo kag sa amon agud nga makilala mo kami nga imong katawan kag ikaw ang amon Dios. Kabay pa kamayuha ang amon mga kauturan nga nagapamati kag padayon sa pagtuon sini kabay Ginoong Dios malipayon kami kag ang paglaom sa among tagipuson. Salamat gid sang balaan nga espiritu. Patawara kami sa mga sala kay manatugyan sa Jesus. Amen. Amen. So madamong salamat sa pag-upod sa amon sa diri nga programa kamaturan pagatunan. Puti Brother Jan Villanueva, Brother Giselle Kiyong, salamat sa inyo nga pag-upod diri. God bless sa inyo tanan. May great lang ko Brother Giselle, ang akong amigo bla si Robic Jocampo. Mayong aga sa inyo ko po sa imo pinalanggang asawa si Janet kag siyang imo kabataan sa akon mga kaparintihan, mga clan family, Villanueva family, no? Mga dira sa La Carlota City. Aday Banji Kabalatungan, mga Kabalatungan family, mayong aga sa inyo. Ang ako magulang si Manang Cecil nang padayon. Kaya ang nagkapadayon tob-tob sa katapusan, maluwas. May padya gid nga pagabatonon halin sa Dios. Kag ining padya hindi iya sang tao, no? Kaya ang padya nga iya sang tao nagadaan, pero ang padya ang ginhatag sa aton sang Ginoo, wala pa naton makita, wala pa mabati. Pero amo ini ang aton nga pangitaon nga padya. Okay, thank you very much. Mayong aga sa inyo tanan. Amen. Thank you, God bless. Bikon tadi gabay be. Datong taning nga parang mga